Pamilya sang apat nga na disgrasya. Wala may nabaton nga milyones halin sa Senado. Si Daryl Marie Sarmiento nakatutok. Ginpanginwala sang pamilya Surmieda nga nakabaton sila sang dako ang kandidad halin sa isa ka politiko. Suno sa iloy sa mga biktima nga si Leonora Surmieda, wala sang kamatura ng mga nagalagaw nga istorya nga nakabaton sila sang milyones halin kay Senator Manny Pacquiao. Mangod sini ginakabalak anilang seguridad sang ila pamilya. Naghata daw si Sir Manny Pacquiao may 1 ka milyon, may 2 ka milyon, may 500,000. Pero hindi na matuod. Way kami sang nabaton sa iya. Dugang pa sang iloy sa mga biktima, ginakabalakan pa nila kung sa diin sila makuha sang 50,000 pesos nga inugbayad sa punerarya kag pagpalubong sa iya mga kabataan nga napatay. Ti hambal sang bana ko hulat-hulata lang kay wala pa kami sang kwarta nga pundo nga Ti hambal niya pangitaan niya lang medyos kung diin man makapanghulam. Madumduman nga daw mismo sang Valentine sang nadisgrasyang apat nagasakay ang mga ini sa tricycle sang mabungguan sang isa ka SUV sa Barangay Lanag, Santa Barbara. Naghinyo karon sang bulig sa publiko ang iloy sang mga biktima. Kung may kaluoy man kamo sa amon, kung gusto man kamo magbulig, batuno namon. Kay tinanglan gig namon katama ang inyo nga bulig mo. Upod kay Hans Desierto, Daryl Marie Sarmiento, One Western Visayas.